Randa Hinigaran, halin sa norte tutong sa sur sang Diocese sang Bacolod. Isa lang ang radyo nga Katoliko, DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sa inyong mga radyo, ang kusog sang kamatuoran. Radyo Totoo, 1143, DYAF CMN Bacolod, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Mga balita nga natipon halin sa mga parokya kag kapilya niya sang Diocese sang Bacolod. Kag mga pangulong dinalan sa bahin sang lokal, nasyonal kag pangkalibutanon nga mga hitabo. Adsum Balita. Diri lang sa opisyal nga waragwagan sang Diocese sang Bacolod, DYAF CMN Bacolod, 1143, Radyo Totoo, ang kusog sang kamatuoran. Kag karon, yari ang inyong mga tagbalita. Mayong aga Western Visayas, mayong aga Diocese sa Bacolod, Agosto 26, 2020, Miyerkules nga adlaw, kagini ang Adsum Balita. Ako si Father Roy Christian Azogon. Kagani si Julie Gonzalez. Kagyari na itong mga nagabaga nga mga balita. Adsum Balita. Mangin bukas kang kilalaon si Jesus, laygay ni Bishop Buzon sa mga seminarista sa pagbukas ng Formation Year 2020-2021. National nga gobyerno magapadala sang isa ka team sa syudad sang Bacolod agod sa pagbulig sa away batok sa COVID-19. Mga hospital beds para sa mga COVID-19 nga pasyente igadugangan suno sa DOH Region 6. Sang guni ang panglunsod sang syudad sang Bacolod naghatag na sang emergency authority sa pagsira sang borders kag pag-issue sang home quarantine pass. Apelar sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa pag-untat sa pagpauli sa mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipino workers ginaprobahan na sang Regional Interagency Task Force. Kag Victoria City nagpatuman sang border control. Kag kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa masobra sa 197,000. Adsum Balita. Kagkaroon para sa detalye sang aton mga balita, mangin bukas kag kilalaon si Jesus, laygay ni Bishop Buzon sa mga seminarista sa pagbukas sang Formation Year 2020-2021. Ginhatagan sang italupangod ni Bishop Buzon ang pagbukas kapag kakilala sa kay Jesus sa nabo nga Mass of the Holy Spirit sa pagbukas sang bago nga tuig sang Formation Year 2020-2021 sang Sacred Heart Seminary. Yaring pahayag ni Bishop Buzon. What good can come from Nazareth? What an irony. As a matter of fact, in Nazareth was the greatest good, Jesus himself. So be open, because God can be in the most unlikely places. And when Jesus saw Nathanael, he said, "Here is a son of Israel, true to his name, a man without deceit." Philip said, "We have found the Messiah, and he comes from Nazareth." Nathanael said, "Can anything good come from Nazareth?" What did Philip say to counter him? Nothing. He just said, "Come and see." Tanawa, kilalaman mo. Come and see. Jesus can be known in the scripture, but there's nothing like seeing him, coming to him and experiencing him.
And it was in the personal encounter when face to face he was in front of Jesus that he confessed who he is and he had come to know him. Know Jesus through the scriptures and through a personal encounter with him in prayer, in the sacraments, in the exercise of your faith. When you seek good everywhere, see in that good Jesus himself, and then you see his face becoming clearer and clearer. In your acts of love, knowing Jesus is not just an intellectual exercise. It is primarily an act of love. And that's the irony. The more you love, the more you know. Baliskad. In philosophy, you say, the more you know, the more you love. No. You want to know more? Love more. The dynamics, the divine dynamics are very strange. But that is how it works. Know Jesus. And that is the main task you have and the main work you have in this seminary. That you come to know Jesus, that excelling knowledge of Jesus, beside which all others pale. And as St. Paul says, because of which I consider everything as loss, and I count everything as rubbish in comparison to this knowledge of Jesus. Know him through his word, through personal encounter, in the sacraments, in your prayer, in your interaction with brother seminarians, with the community. Seek him there. And then hopefully, with Nathaniel, you will be able to recognize him. You are the Son of God, the King of Israel. This reminds us of the same confession that Peter made yesterday in the Gospel. Who do people say that I am? And Peter's answer was, you are the Christ, the Son of the living God. A perfect answer, but a perfect answer that could only come from the perfect one, from God. And to know Jesus, we have to acquire that knowledge from the Father himself, through the Spirit. And this is my prayer for you in this Mass, that in these days that you are in the seminary, you grow in knowledge and wisdom, but most of all, in the knowledge and love of Jesus, that you be gifted by the Father through the Spirit, this supreme knowledge of Christ. Mga kauturan mo yan itong tingog sa ang obispo sa Diocese of Bacolod, Bishop Patricio Buzon. Adsum Balita. Ang oras natin sa Diocese of Bacolod, alas 8:11 na. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang Bear Brand Powdered. Mga hospital beds para sa COVID-19 ng mga pasyente igadugangan sunod sa DOH Region 6. Ina nga balita sa pagbalik sa inyong programa sa aga. Adsum Balita. Adsum Balita. Panginmulahan sa aton mga DYAF CMN Bacolod partners. NIG Marketing, Ms. Ria Divilla Montelibano, Friends of Padre Pio Airport Subdivision, Mr. Antonio Sian, Reverend Father Angelo Ansula, Attorney Henrietta Vinco and family, RTN General Services, Mayor Jose Nadi Arceo, Municipality of Hinigaran. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod,
1143 kHz ang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mr. and Mrs. Rene Antones, Antones Lines, Little Children of the Divine Will, Our Lady of Peace and Good Voyage, Antipolo Pontevedra, Marivic Montilla, Miss Genevieve Gonzalez, Wilma Gonzalez, Mrs. Josephine Nagagor, Mrs. Bernadette Kalimpong, Architect Paul Celo and family, Mrs. Elizabeth Tulbo, Miss Ana Villarias, kag Mr. and Mrs. Benjamin and Veronica Macasa. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Golden Food Park, Silay City, Mayor Neil Lizares, Thelma and Ana Marie Palermo and family, Bacolod City Water District, Attorney Hermilo Pauyon, Teresita Uy, Reverend Father Ruel Hundos, Congregation of Augustinian Missionaries of the Philippines, Cheryl and Jem. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Santa Helena Quasi Parish, Barangay Patikwi, Hinigaran, Reverend Father Brethren Rai Gamala, Miss Euphemia A. Cabarles and family, Reverend Father Samuel John Tanyoso, Mr. Michael and Mrs. Jovi Amudente Sergeant and family, and Bishop Emeritus Vicente M. Navarra, Doctor of Divinity. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Asian Alcohol Corporation, Legion of Mary, Nuestra Señora de Fatima Cathedral Chapter, Maria Katrina and Kirk Simon Gimbal, Reverend Father Luan Torrefranca and Our Lady of Lourdes Parish, EMP, Reverend Father Jacob Segorola, Mr. Mario Graciano Bayoneda, ZFA Credit Corporation. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz ang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan aton ginapasalamatan ang mga masunod. Jenny Icasas, Dr. Jovi Vergara and family, Mrs. Nenang Farales, Mrs. Zosette Santander and family, Grace Galingalao and family, David Panlilo, Grace and Ramon Peñalosa, Miss Margie Kalumba, and Mr. William and Anna C. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Mrs. Heidi Alunan and family, Mr. Jaime Deriada, Mr. Roque Bonilla, Reverend Dave Ryan Treyes, Red Mahogany Lumber, Barangay Singkang Airport, Maria Rosario Sola, Myrna Dizabelie, Evelyn Totenko, Little Children of the Divine Will, Sumag Senecal Group, Little Children of the Divine Will, Redemptorist Senecal Group. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Susan Ingada and children,
Rolling Hills Memorial Chapels Incorporated, St. Jude Tadeus Parish, Mr. Nelson and Mrs. Susan Iscamilla and family, San Diego de Alcala Parish, Silay City, University of Negros Occidental, Recoletos. DYAF CMN Bacolod Radyo Totoo 11:43 Ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Pabalik sa atong balitaan, ang oras sa kahanginan alas 8:18 na bago lang nagsulod nga balita aton gid ginakasubo no ang base sa official Facebook account sang obispo sang San Carlos, Bishop Gerardo Alminaza. Ginakasuboy karon sa simbahan ang kamatayon ni Archbishop Oscar V. Cruz sang sininga adlaw kaina alas 6:45 sang aga sa Cardinal Santos Hospital. Ang detalye sini bantayan karon sa Adsum Balita afternoon edition. Adsum Balita. Samtang padayon kita sa iban pa naton yung mga balita nasyonal nga gobyerno magapadala sang isa ka medical team sa syudad sang Bacolod agod sa pagbulig sa away batok sa COVID-19. Isa ka medical team sang nasyonal nga panguluhan ang mag-aabot sa syudad sang Bacolod sa pagbulig sa syudad sa pagpakibato sa COVID-19. Ini ang sabat ni Presidente Rodrigo Duterte sa apilar ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Sunod sa pahayag ni Presidential Assistant for the Visayas Region Michael Lloyd Adino nga mag-aabot siya sa syudad sang Bacolod kaupod si Environment Secretary Roy Simato ang nagapanguna sang Task Force COVID-19 sa Cebu kag si retired General Mel Feliciano ang Deputy Overseer sang Task Force. Suno kay Dino nga isa ka team sa mga health workers ang igapadala sa Bacolod sa pagdugang sa mga ginakulang na nga mga health personnel sa tion sang pandemic. Nagapanaad naman si National Task Force Chief Implementer sa kay Mayor Leonardia nga magadeploy siya sang dugang man nga mga health personnel sa Bacolod kag igapatigayonon nga himuon ang pila ka mga hotel sa bilang mga pasilidad para sa nagapaayo ng mga pasyente sa COVID-19. Una na nga nagapilar si Mayor Leonardia sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa pagpadala sang kapin 150 ka mga nurse, 20 ka mga doktor kag 30 ka mga medical technologies halin sa DOH sa Bacolod. Ini bilang isa ka emergency stopgap measure ini matapos nga kalabanan sa mga medical workers sa syudad ang nagakabuhinan na sa mga ospital. Adsum Balita. Sa kaangot nga mga balita, mga hospital beds para sa COVID-19 nga pasyente igadugangan sunod sa DOH Region 6. Nagpahayag naman si Department of Health Region 6 Regional Director Dr. Marlene Convocar nga igadugangan nila ang mga hospital beds para sa mga pasyente sa COVID-19 sa Bacolod kag sa magapadalaman sa mga medical workers sa pag-augment sang kakulangan sa mga medical personnel sa mga ospital sa syudad. Sunod sa kay Dr. Convocar nga sandig sa pagsinapol sa DOH Region 6, kaupod ang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kaiban pa nga mga pribadong ospital sa Bacolod, 19 ka mga hospital beds ang natalana para sa mga COVID-19 positive nga mga pasyente ang igadugang. Pumalin sa 157 ka mga hospital beds, mangin 255 na ka mga hospital beds ang igatalana sa mga ospital. Sunod sa kay Convocar nga nagpahayag ang mga molecular laboratories sa syudad nga i-prioritize nila ang pag-renew kapag release sa mga RT-PCR test results sa mga healthcare workers nga apektado. Adsum Balita.
Ang oras natin sa Dais Bacolod, alas 8:22 na. Kaya atong mga balita ginadulong sa inyo sang Bear Brand Powdered Milk Drink. Sa aton nga pagbalik, apila sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa pag-untat sang pagpauli sa mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipino workers ginaprubahan na sang Regional Interagency Task Force. Ina nga balita kiban pa sa pagbalik sa inyong programa sa aga, Adsum Balita. Adsum Balita. Sa pagtuman sang DYAF CMN Bacolod, 1143 kHz sang iya misyon sa pagdulong sang serbisyo nga masaligan, aton ginapasalamatan ang mga masunod. Gardenia Centre, Mrs. Maria Luisa Tan, Monsignor Joy Jimera, Hetchanova Family, Reverend Father Edwin Cadena, Right Side Services, Triple G, ATC Lending Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Arturo M. Canillas. Panginmulahan sa aton mga DYAF CMN Bacolod partners. NIG Marketing, Ms. Ria Divilla Montelibano, Friends of Padre Pio Airport Subdivision, Mr. Antonio Cian, Reverend Father Angelo Ansula, Attorney Henrietta Vinco and family, RTN General Services, Mayor Jose Nadi Arceo, Municipality of Hinigaran. Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Adsum Balita. Pabalik sa atong balitaan, Adsum Balita Morning Edition ng oras sa kahanginan alas 8:26 na. Kapadayon kita sa iban pa naton nga mga balita. Sangguni ang panglungsod sang syudad sang Bacolod, naghatag na sang emergency authority sa pagsira sang borders kag pag-issue sang home quarantine pass.
Isa ka ordinansa ang ginaprobahan sa Sangguniang Panunsod sa siyudad sa Bacolod sa final reading nga naghatag sa kay Mayor Evilio Leonard Diaz ng Emergency Authority sa tion sang coronavirus pandemic. Ang ordinansa ginsulat ni Bacolod City Councilor Renesito Novero ang naghatag sa kay Mayor Leonard Diaz ang Emergency Authority sa pagpagawa sa mga ekutibo nga mando, mga direktiba kag mga abiso para sa mga strategiya kag programa nga magauntat o kun magapugong sang paglaton sang coronavirus infection sa syudad. Ang mga ekotibo nga mando sa alkalde mahimo maglakip sa mga lockdown kag mga restriksyon sa paggiyo sa mga natumod nga mga duog sa syudad, pagsira sang borders o kun dulunan sang syudad, pagpatindog sa mga checkpoints, sa pagpatuman sa mga home quarantine kag pag-issue sa mga home quarantine passes o kun HQP kag ang pagpatuman sa mga regular curfew hours. Ang emergency authority ang epektibo sa sulod sang hindi maglapaw sa 14 dias apang sarang mapalawig sang isa pagid ka period sang 14 dias depende sa sirkumstansya suno kay Councilor Novero. Nalakip man sa ordinansa ang pagtukod sang emergency committee nga magabulig sa alkalde sa paghimo sa mga polisiya. Adsum Balita. Apilar sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa pagpauntat sa pagpauli sa mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipino workers. Ginaprobahan na sang Regional Interagency Task Force. Ginaprobahan na sang Western Visayas Interagency Task Force sa isa ka pagsinapol. Kaupod sang Regional Task Force ang pagpauntat sang pagpauli sa mga LSI kag mga OFW sa Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental. Ang pitukadlaw nga travel moratorium ang nagsugod na sa Agosto 25 tubtob sa Agosto 31. Ini ang magasakop sa mga inadlaw sang natalana nga 4 ka adlaw nga lockdown sa probinsya kag syudad sa Bacolod para sa mass testing. Ang ginapatuman nga moratorium ang nagahisayuran nga wala na isa makapauli o kung makabalik sa Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod nga mga LSI kag mga OFW nga gikan sa Manila o kung sa nagikan sa iban nga bahin sa pungsod sa sulod sang 7 ka adlaw. Apang luwas diri ang mga locally stranded individuals nga may nakabook na nga mga daan nga ticket. Ang moratorium maging hingyo sang Panguluhan sang probinsya kag Bacolod bangod sa nagataas nga numero sa mga local nga transmission kag pagkapuno sa mga ospital kag quarantine facilities. Adsum Balita. Samtang syudad sang Victoria sang magapatuman sang border control. Ginpermahanin ni Victoria City Mayor Francis Frederick Palangka ang executive order nga magapatuman sang istrikto nga border control, restriction sa paghiyo sa mga taos kag internal security sa syudad sang Victoria sumugod sa Agosto 26 sa tubtob Agosto 31. Suno kay Mayor Palangka nga executive order number 40 years of 2020 isa ka pamaagi sang syudad agud nga mapangapina ng mga tawo batok sa paglapnag sang coronavirus. Suno sa alkalde sang Victorias nga igapahanugutan lamang sa pagsulod amo mga essential workers sa mga establishmento kag mga industriya, subong man ang mga authorized persons outside residence o kon APOR nga may company ID certificate of employment kag kinahanglan man nga magpresentar sang ilang valid negative RT-PCR test results. Adsum Balita. Kag para sa COVID-19 update, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa masobra sa 197,000. Ang kaso ng coronavirus sa Pilipinas ang yara na sa 197,164 matapos nga na-record sa DOH ang 2,965 ka mga kaso. 5 ka probinsya ang naka-record sang may pinakamataas nga numero sa mga kaso. Ang Metro Manila sa 1,575. Ikaduwa ang Negros Occidental nga may 237. Laguna sa 151. Cavite nga may 129. Kag Batangas sa 95. Ang kabilugan naman nga mga recoveries ang nagsaka na sa 132,396 matapos nga 368 ka mga pasyente ang duga nga mga nakarecover sa masakit. Samtang ang death toll naman ang nagsaka sa 3,038 matapos nga 34 ka mga pasyente ang nagtaliwan sa respiratory illness.
Sa karon, may 61,730 ka maaktibo nga mga kaso sa COVID-19 ang Pilipinas nga nagapaidalog pa sa treatment o kung naka-quarantine. Adsum Balita. Kagamuyan itong mga balita nga natipon sa bilog ng puwersa sang DYAF, CMN Bacolod, 1143 kHz sa inyo nga mga radyo para sa sininga adlaw, Agosto 26, Miyerkules. Inyo alagad, Father Roy Christian Hezogon. Kag bantayan pa iban nga mga dugang nga detalye kag iban pa nga mga balita karon sa Adsum Balita Afternoon Edition ini si Julie Gonzalez. Serbisyo nga masaligan, Dios ang aton dalangpan. Ini ang Adsum Balita. Adsum Balita. Ako si Maricel Andalis.